Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Iloilo City wala na sa listahan sang mga probinsya kag syudad kamay madamo nga COVID cases sa Western Visayas. Apang alkalde nagpanugyan sa publiko, hindi dapat magkampante. Sa partial census sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit alas 12 kay nasang udto, wala sang may nalista nga kaso sang COVID-19 case. Ini na ikaduha nga bes nga nag-zero COVID case ang syudad. Una diri sang Nobyembre 16 nga wala man sang may na-record nga COVID cases base sa alas 12 sa udto nga datos. Sa iban nga mga adlaw, yara lang sa single digit ang COVID cases sang syudad. Kahapon, wala man ang Iloilo City sa listahan sang Department of Health Region 6 sang mga probinsya kag highly urbanized cities sa Western Visayas nga may mga madamo nga kaso sang COVID-19. Para sa alkalde, nangindako ang papel sang COVID team kag pumuluyo agod mapanubo ang COVID cases sa syudad. First, ang aton nga holistic approach, ang city government naton together with the community, ang police, ang aton compliance officers. Second, ang aton nga stricto nga pag-observe sang haya kag sang lubong, immediate family lang, wa isang sugal, wa isang madyong, wa isang kinanay dira, kag lipot lang, kag ang lubong familia gid lang ang pwede ka upod. Third, ang aton nga mga compliance officers nga sige libot, sige dakop, sang waay naga-observe sang aton nga minimum health protocols. Dako man ang papel sang ginpangbutang nga mga barriers sa mga kalan-an agud matap na ang paglaptas sang virus. Apang para sa alkalde, hindi sa gihapon dapat nga magkampante ang publiko. Well, ang challenge ta usually is pagsiling naman sang tawo nga lubo na cases ta, limtanan nila nga may COVID kita, hindi na sila mausar sang face mask, why sang face shield, why naga-observe sang physical distancing. That's why ang aton meeting kay nasang aga, we really have to make sure nga i-remind sila tanan. And I called upon, nag-meeting ako sa mga aga sa tanan nga district health center officers. And I told them that it is really their responsibility para magpatawag sa mga kapitan kag sang iban pa nga mga leaders ng community sa ilang areas of jurisdiction para nga mapasiguro nga ma-maintain tagid ang tanan naton nga protocols. Kabahin sa mga tika nga paghahimuon sang lokal nga panguluhan, agud mapadayon ng pagtapna sang COVID-19 amo ang pagpatuman sang mandatory swab testing sa returning OFWs kag locally stranded individuals nga mag-aabot sa Iloilo City sa Disyembre. Sa ila pag-abot, diretso ang mga ini sa Jubilee Hall sa diin sila kuhaan sang swab specimen kag mag-quarantine. Kung Domingo nga adlaw saradong Jubilee Hall, kadtuan sila sa ila balay o kung ginatiniran nga quarantine facility kag didto kuhaan sang specimen. Nahibaluan makasugod na sa pagproseso sang swab specimen ang Uswag Iloilo City Molecular Laboratory matapos mataga na sang license to operate sang Department of Health tubtub sa bulan sang Disyembre sini nga tuig. Ginabantayan ta subong pasulod sa Pasko ang pag-abot sa mga OFW naton kag mga LSI. May ginapasunod kitang protocol, iswab na lang naton ang tanan nga maalabot. Because may ara naman kita laboratory, ready man ang laboratory ta nga mag-test. We will be making sure nga everyone who will be arriving in Iloilo will be safe. Samtang natala na nga magpagwa sang executive order ang alkalde tuhoy sa paghiwat sang mga Christmas party kag hatagay sang regalo sa Paskwa. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Kabataan sang Dalayunan Home for Boys, second place sa regional sa Bayang Pagbigkas Competition. CICL Pamilya Tuwagi, walang kwenta at salot sa paningin. Ang ito'y walang pag-asa na dapat malumok sa parusa. Ini ang performance ng pamatanon sa Dalayunan Home for Boys sa regional sa Bayang Pagbigkas Competition. Sang damlag lang nakuha nila ang ikaduha nga pwesto sa kompetisyon nga ginorganisa sang Juvenile Justice and Welfare Council.
Ang Regional Rehabilitation Center for Youth amo ang nakakuha sang una nga pwesto. Samtang yara naman sa ikatatlo nga pwesto ang Aklan Youth Center. Tuman ang kalipay sang kabataan sang dalayunan, bangod ini ang una nga tion nga sila ang nagpasakop. Involve ang mga bata sa paghimo sang PISA, sang script para sa sabayang pagbigkas with the supervision lang sang house parents and kami man nga mga social workers. Tema sang kompetisyon amo ang tuhoy sa kinamatarong sa kabataan, ilabi na nga ginakabig children in conflict with the law. Nanginda kung abulig naman sa kabataan nga ini ang ila kadalagan. Naghatag ini sang dugang nga kumpiyansa sa ila nga sarang sila mangin madinalagon sa pihak sa mga nagakalatabo sa ila kabuhi. Dako man ang ila pasalamat sa suporta nga ginhatag sang lokal nga panguluhan. Nangyan proud sila sa ila kaugalingon nga despite nga ginakabig sila nga children in conflict with the law, pero nangyan proud sila kay ang aton syudad sa pagsuporta gid sang aton mayor wala ginagapabaya sa ila tanan nga kinanglanon nga ginasupport ang ila mga rights, ang ila nga mga ang comfort dira sa center naton kay ginatinghaan gid ni mayor kag sang city government nga magnami ang ila sitwasyon samtang ara sila sa sulod sang rehabilitation center. Ang Dalayunan Home for Boys ang isa ka youth detention home sa diin ginabutang ang menor de edad nga mga lalaki nga nakalapas sang layi samtang ginahulat ang disposisyon sang ilang mga kaso. Ini ang gintukod sang tiayon ni Mayor Jerry Treñas nga si Rosalie Treñas sang Hulyo tuig 2003. Sa subong, plano sang syudad nga magpatukod sang bag-o nga building para sa sini nga kabataan. We are working closely with the Department of Architecture of the University of San Agustin. May ara sila contest sang nagligan nga tuig ginatanaw ta. And we met yesterday with the officials of the department kag mga estudyante together with the Architect Reggie, Architect June, sang CEO naton, and we are trying to look for a way nga ma-implement aton program para next year. Parang bisan ara sila sa sulod, dumanami man ang aton lugar dira. Ang Dalayunan Home for Boys ang may 25 ka ginatatap nga children in conflict with the law. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.